waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Paano ang maging safe? Batok sa mga palupok. Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Philippine Standard Time, 20 minutos na nakalipas sa takna nga last tres mga kabombo. And it's time naman for us to award one of our winners for today, mga kabombo. No? Aton sining tagdaog, ara na sa Studio B together with Bombo Dennis Rubica. Without much ado, Bombo Dennis, come in. Okay, dali lang gid no sa kay Bombo Dennis Rubica no sa aton siniyang pag-award sa aton sini isa sa mga winners. Isa sa aton sini nga mga winners no ara na dira kag handa na ang aton siniyang 500 pesos na cash and of course grocery goods na sulod sa Baldes ng Orocan nagabalor 650 pesos no. Sa liwat, Bombo Dennis, please come in. Yes, Bombo Jazz. Kamusta sulod na Bombo Jazz? Bombo Jazz. Okay, so, then Bombo Jazz. So, Bombo Jazz. Okay na. Okay, so, okay na? Yes, Bombo Jazz, no? Ari kita karon sa studio B naton para sa pag-award sa aton sa mga winner. Actually, si Ma'am ning aton nga winner subong is a replacement winner na kay kapon naton. Third winner tong kapon Bombo Jazz. Wala makakadto dire, wala maka-claim siya sining nga premyo. So, ang ruling naton dire, o di ma-claim niya sining padya after 6 hours sa malawagalan niya,
makuha kita another winner as replacement winner nga mo yung pagkatagaan nato sa padya. So na karon si Ma'am Milagros Tignero sang Barangay Palaka Sur, Banwa sang Pulupan na Bato Kadayos ginlani ni Ma'am Tignero. Ma'am Milagros, maayong hapon. Mayong hapon man, sir. Kamusta? Mayo man. Okay, no? Ikaw ang atong replacement winner, no? Kapon si Kwato naton nga winner way ka abot o ay maklaim so ganun ko ito ikaw atong sining winner. Si imod sini gingamit nga purchase is Silver Swan. No? Anong obra ni Mama Milagros? Sa sulod balay lang. Sulod balay po garo ning Silver Swan ning photos gingamit po o gamit man magluto sulod balay ay. Oo, mo ginamon ginagamit. Okay. Magsiling sa sulod balay all around. All around. Anong obra sa unay nanay way man si obra negosyo? Asang una sa high school ako. Teacher? Hindi, sa office. Okay, no. Cashier ko. So nan Sa Subong. sa Subong, way na? Sa Subong, presidente ko sang senior citizen sa amon barangay. Sa Palaka Palaka Sur. Sur. O, tima, yun no? So, rin na, imo mga Milagros, imo premyo, ang 500 pesos cash, kag grocery goods, yung nabutang sa balde sa Urukan, worth 650 pesos. Bo, terrible, no? Malipayon gid si nanay. Naon tanay biya. Naon tanay imo 500 pesos so, para mas lubos-lubos ang kalipay. Una ka daw, Nanay Milagros. 100. Isa bagid. 200. Tugangan sa kapanid. 300. Ika-apat nga panid. 400. Ika-lima. 500 pesos. Ba, 500 pesos. Kasar sa kamot mo. Ari na. Ari i-endorso ko no si imo sinikwa no? Grocery goods po kadamo. Kadamo, no? Masalbar ng sundan panyapon karon. Kapila mo ni sila mo ginado kadamo kanila daog sa promo sa bombo. Kapila mo ni sa mga daog. Kapat. Kapat na po. Kay kada may promo ang bombo nag-interagid ko. Subong sa wanta panalo ta. Pormiro man eh. Oo, primero ko Pormiro nga. sa wanta panalo part 50 subong. Pormiro. Tamo ka na entry na hulog nay. O, damo man. May Okay. ato pagit ko i-preparar. May preparar pati naghilapit ang Pasko ata. Sa Grand Draw gani pilang grand prize ta? 1 million. Ba 1 million. Nabi ko na ikaw makakuha sa 1 million, anong plano? Ba doon di kang base nanay ko na may 1 million sa una gid sa isa lang number 1. Anong plano ko ikaw kuha sa 1 million? Ay, negosyo. Negosyo. Tapos may plano na kayo mo do. Base ikon siya manginuya. So tutuwan pag na padala sa imo entry ha. Anong mahampal mo sa imo premium na bato sa buong hapon? Aga pasalamat gid ko sining bugay nga ginhatag sa akon karon nga hapon. Salamat gid sa Ginoo. Salamat man sa mga sponsors sa staff sang Bombo Radio nga nagpatigayon sini. Nabi man kilala mo to sa Pulakaw pang ang bitarada ka makumari mo kay base grasya na rekulat sila oh. Ginapanawagan ko mandira sa amon barangay Palaka Sur nga kabay pa nga gapamati kag nahibalaan ko gid nga gapamati kamo dira tanan. Mag-intraman kamo sa promo sang Bombo Radio sa 1-2 Panalo Part 20 kay pareha sa akon kamo naman ang masunod nga madaog. Base pa lang sa Grand Road dira sa aton barangay ang isa sang milyonaryo. Take on the report kano gani ato ni Exo? Basta Radio Bombo. Number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Terrible. Sige, thank you kita, Ma'am Milagros Tignero sang Barangay Palaka Sur. Banwa sa Pulupadan mo sa atong replacement winner terminator kapon. Yari siya. Siya yung nagbato sa grasya. 500 pesos cash, kag 650 pesos nga worth sang grocery goods. So kamo dira, padala man kamo kay base isa man kamo sa aton mapalaron nga winner adlaw. So direkta diri po sa Studio B ni si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bumbo! Wala hanggang salamat sa kay Bombo Dennis Rubica mga kabombo. Kaamwayad to ang aton sining nga pag-award sa aton isa sa mga winners, daily winners naton mga kabombo. Diri sa aton sining iyang promo, ang 1-2 Panalo Part 20 promo. Sang Bombo Radio ka Star FM, baldeng pa premyo na araw-araw. Baldeng pa premyo na may kasiyahan pa. Mga kabombo. So kung gusto ninyo mangin milyonaryo, padala na kamo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of becoming a millionaire. Balik kita sa aton siniiyang pagpamati na sa aton matahom nga drama.
Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Paradio Bombo. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga, nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita, kadrama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man, ukon moderno. Kapon maluyag ka mo mamati. Kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Di si Rizal migo islaw, hindi niya pag-islan. Basi masiling sila nga si Rizal, hindi dapat niya manginhiro, ha? Kundi si Ninoy Aquino. Ay, ambot, mamati-bati anay kita, migo tagoy, Kabalo ka, migo tagoy. Hindi sila gusto nga magmarsyalo naman. Amo na nga hindi sila maluyag nga magdaog si Bongbong Marcos. Man-anak siya ni Makoy nga among nagdeklarar sang marsyalo. Ianhunta ko na muna ang ila gusto. Wala man makaibalo ang mga kabataan subong yang amugli ng natabo. Man wala pa na sila yung matao mo. Kung magdaog kuno si Bongbong, ang COVID masaka naman. Kada adlaw kuno ang COVID masaka sang 1,000. Huling, didto kuno si Lolo Morris mamaskwa sa morsya. Gani nga malakat siya didto, buwas. Amo galit si Alvina? Maayo kun amo Maayo gud Hindi na kita magugtas sa iya. Pabalunan ko pa siya sang tinapay para panghatag sa mga tao didto. Maayong adlaw, Alvina. Uy! Lula Juana, ikaw? Ari ka man. Ikwan. Nagsiling si Morris nga ako lang anay ang mabulos diri sa iya. Kay mamaskwa ko no siya dito sa morsya. Kag ako naman niya, mamaskwa sa barangay Munay. Ati, Huo, Lula Juana. Ay,
Kay sino inang balay nga tatlo ang haligi? Ina. Iya ina ni Buklan. Inang may bukol bala. Ay, amo gali. Ay, salbahe nga tao. Kalain sang iya balay. Daw balay sang igurot. Ete, ano ang buhaton ko diri, Alvina? Ay, oo, gali. Kadako gali sang tiyanggi mo, no? Oo. Ati, pwede ka man nga makapanilig sa idalom sang mga dahon, Kag pwede ka man makabantay sang akon tiyanggi. Ay, di oo. Ay, oo, gali. Masarangan ko ina, ya. Masarangan ko gid ina. Kabakal gali sang imo tiyanggi, Alvina, no? Ay, huululawana. Ay, nag-ano-ano man niya si Alvina man. Hindi ko ya si Buana, Ang siling ko, Wana. Hindi kay si Buana. Abi ko, Juana. O ti ano ti Alvina? Maayo man magbantay sang tiyanggi si Lula Wana? Maayo man Hindi kita paghidlawon kay Lolo Mores. Nga aman tiyaw. Pareho sila nga bungol. Ambot kuling. Ginapananaw ko. Maugtas naman ako sini kay Lola Juana. Alvina, kalain sang tao dira, no? Inang naga-star bala sa balay nga tatlo ang haligi. Nga Lola Juana? Ginatulok niya ako, Permi. Kagdason, nagayuhom siya. Sa pamatiyag ko, may crush gid siya sa akon. Uy, abaw. Ay, nagano-ano ka man imo ya Lola Juana man? Mag-amo gani na nga nagayuhom, nagapanghikay na siya. Ano? Sino nga tasyo? Ay, dugay na to yan napatay si Tasyo. Antes mag-COVID. Napatay na to sa yaya. Ang buot ko sa lingon, ang buot, dra ka na lang gani, gingutom ko. Ay, abaw, salamat kung sa kupon mo ako. Bunga bala ka di malas kin sa akon yaman. Kung nagsiling ka, kung tani, gindalan ko ikaw suman. Ay ho,
Tigulang magligiyapon ang ginbulos ni Barikoson kay Lolo Mores. Si Chawana kuno ang ngalan sini. Mana mo nang pagtawag ni Barikoson sa iya? Kagkada kita niya sa akon, dayon niya yuhom. Ay nana, anong gurang ina nagapaduding sa akon? Ay, purya tuyaw. Basi kung tuyawan niya ako. Ano ka da? Dali di. Sunod na. Kay mamahaw ta. Karon lang! Kay nagapahangin-hangin pa ako dire sa bintana. Kainit Wow, nakita ko, nagpangilay siya sa akon. Ay, kalain. Hindi, malain ano. Nagapaduding sa akon ng tigulit. Nanay ko, tatay ko, basi tuyawan niya ako. Isira ko lang ang bintana. Alvina! Alvina! Nahuya sa akon ang lalaking ara sa pihak sa balay, ho? Uy, Nahuya siya kung tunukon ko. Amugin inaya ang lalaki nga naluyag sa isa ka babae. Nagapanaga. uy, hindi. Oh, my goodness. Uray, may ilihog ako sa imo ay. Ano inatags? At your service, Bakle ko anay base of drink sa ilan ni Barikoson, no? Oh, ari ang kwarta. Ate, okay Duhaon ko lang ang straw ha. Para nga, duha kita ang mainom sa soft drink. Ano? Oo, tags. Total, lapit na lang ang Valentine's. Egay. Diin si Matan, how? Nagkadto siya sa Uringaw, nagpamista to. Man, ato dito ang iyang mga parinti mo. Amo gali. Ay, isa ka lang diri. Gusto mo, opdan ko ikaw tagoy. Basi kun bangunguton ka. Kundi, ari ako nga magpukaw sa imo. Kag, hindi lang inatags. Basi kun masalamukan ka. Makahibalo man ako mag mouth-to-mouth resuscitation. Uy, nga nagahibik ka baladay? Calvina, napilit kid kuya nga magpabakuna nga hindi ko. Nga ahaw? Man, kung magpabakuna ko, Calvina, basi sa pila ka adlaw, mangin robot na ko. Oh, wait! Kagdason, mapatay ko. Sino nagsiling? Si Filimon. Oh, si Filimon? Oo, amo nang iya siling Calvina. Amo gani nga, hindi na lang ko magpabakuna. Ay!
Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ano ang direkta nga health effects ang hindi gusto nga paggamit sang